Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 141 ka mga pamilya gintagaan sang anom ka bulan para magsaylo sa listaran para sa natalanang nga demolisyon. Klase sa mga pampublikong eskwelahan tubtub na lang sa December 15 kag maga-resume sa January 3. Tigre, puaya kag mga amo gikan sa Amlan Zoo ang ginadapt na kag nasaylo sa Kalibo, Aklan. 5 milyon ka pesos kabalor sang shabu na recover sa Barangay 30 sa Bacolod City. Kag sa good vibes, Bacolod nun nga nasalbar ang yaupod sa trabaho nga Koreano nga nahulog sa press machine ginkilala nga hero sa South Korea. Pinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Tigre, buaya kag mga amo gikan sa Amlan Zoo ang gin-adapt kag nasaylo na sa Kalibo, Aklan. Ini ang hitsura sang tigre nga si Byron Sadto. Ini na siya subong na unod-unuran na siya balik. Matapos ang 8 ka bulan, ang tigre, buaya kag mga amo nga gikan sa Amlan Zoo sa Negros Oriental ang na-adapt na kag ginsaylo sa Kalibo Zoo sa Aklan sa nagligad nga bulan. Pero may camel, miniature horse, wild boars, deers, peacocks, crown pigeons, horses, kag rabbits nga nabilin sa Amlan Zoo. Para sa grupo nga Community Animal Rescue Efforts sa Concare Incorporated, mas maayo pagid kun tani kung masaylo man sila sa Aklan para sa eksakto nga pagtatap kag pagsagod. Damlag pa, naglabot sa igtalupangod sa Department of Environment and Natural Resources nga ang kasapatan sa zoo nga napabayan kag wala ginapakaon. Nagapasalamat sila sa tagdumalahan sa Kalibo Zoo sa pag-adapt sa sini nga mga kasapatan kag sa mga nangin instrumento para matigayon ini. Sa number 9, electric jeepney ang itanyag sang Bacolod LGU sa katapo sang transport sector nga luyag maging parte sang itukod nga korporasyon. Kahapon liwat nga nagrally ang katapo sang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers sa atubang sang Bacolod City Government Center. Inagud iduso ang transport rehabilitation kabaylo sa ginapatuman nga jeepney modernization program. Ilabi na nga malapit naman mag-expire ang nahatag nga provisional authority sa mga nagabiyahe nga traditional jeepneys. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga hindi na dapat mabalakang katapos ang transport sector sa syudad, bangod ginahimo nilang tikang agod nga makapadayon pa biyahe ang mga traditional jeepney operators. Ang alkalde ang naghinyo na sa Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board agod nga makatukod sang korporasyon ng LGU para man nga mabuligan ang mga jeepney operators nga wala pa nakigbahin sa ginapatuman nga modernization program. Suno kay Councilor Alvictor Espino, pamuno sa Committee on Transportation and Traffic, ginaplano sa syudad nga mabuligan ang mga jeepney operators nga maka-avail sang electric jeepneys, kabaylo sang minibus nga hindi masarangan sang kadamaan ng mga katapo sang transport sector. Sa karon may masobra na 600 ka mga modernized jeepney ang nagabiyahe sa syudad. 1,099 ang target nga modernized jeepneys ang syudad kag LTFRB para magserbe sa mga commuters. Nag-istoryan ako sa suppliers ng electric jeeps, no, and that ang ilang mga gusto nga mabuligan ang ining nga kooperatiba. So but it will not be limited to one of course supplier kung sino ang makahatag sa pinakamaayo para sa sini nga kooperatiba amo nang aton kag or korporasyon amo nang aton nga pagabuligan. Ang aton nga mabulig is to help sang aton nga mga nabilin pa nga traditional jeepney operators nga sa ilang quest to be a cooperative or a corporation. Sa number 8, empleyado sang Biscom nga napatay matapos nga ma-hit and run ang nagapangayo sang huli nga gudto makilala ang nakabunggo sa iya.
Ini ang litrato sa puti nga pick-up nga nakabunggo sa kay Renzil Rex Italia samtang nagadala ang iyang motor sa National Road sa may barangay San Vicente, Banwa sa Binalbagan, Sabado sang gabi. Napatay si Italia sa among nga insidente kag tubtub subong wala pa matumod kung sino ang driver nga nakabunggo sa iya. Gani nagapanawagan sang bulig ang iyang pamilya para makilala ang driver sang salakyan. Kolektor siya sa nga Binalbagan Isabela Sugar Company o kunang Piskom kag residente sang Barangay Agisan sa Himamaylan City. Padulong sa sur nga direksyon si Italia kag tuyo kuntani nga mag-overtake apang ini ang natumba kag ginaalegar na bunguan sa nagasugata nga pick-up. Ginhingagaw pa dala sa ospital ang biktima apang ini ang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon pa dayon ang pagpangita sa pick-up kag sa driver sini. Sa number 7, isa ka 65 anyos nga manguma na sapwan nga patay sa syudad sang Sagay. May pila sa liog kag bukang ulo sa nasapwan ang isa ka mangunguma sa Purok Balabag sa Barangay Colonia Divina, Sagay City sang Martes. Ginkilalang biktima nga si Antonio Baldea, 65 anyos kag residente man sang nasambit nga lugar. Sa impormasyon nga nakuha sang Sagay City Police Station, Nobyembre 20, sang naglisensya sa iyang batang biktima nga mamunit apang wala na ini makapauli. Martes, isa ka lalaking nakasapo sa biktima sa ibabaw sang karusa sang Carbaw. Gindala pa sa ospital ang biktima kag didto gindeklarar nga patay. Sunod kay Sagay CPS Deputy Chief of Police Lieutenant Hannah Michelle Bangkil, away sa duta ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Wala pa sang persons of interest sa pagpatay sa mangunguma kag wala man sang saksi bangod malayo ang lugar kag wala na sang makasulod nga mga salakyan. Mga 2 kilometro man ang kalayoon sang bangkay sang biktima sa balay sini sang ini ang nasapwan. Sa number 6, mga improvised explosives na diskubrihan sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Nanarisari nga mga improvised explosives na nakuha sa may sitio Karima, Barangay Talalak, Santa Catalina, Negros Oriental, Martes sang hapon. Sa report sang PNP, ang IED ang nakitaan sa katapos ang 705th MC RMFB-7 operating personnel. May 3 ka mga detonating cord, 3 ka mga main charge, 3 ka mga blasting cap, kag 1 ka battery. Ini ang ginpang recover sang katapos ang Provincial EOD and K9 unit o konpeko sang Negros Oriental PNP. Ginausisa pa sang PNP kung sino ang nagapanag-iya sini kag kung ano ang rason sa pagbutang sini sa among nga lugar kag kung sino ang tag-iya sini. Sa number 5, kapin sa 5 million pesos nga balor sang shabu na recover sa bypass operation sang kapulisan sa Barangay 30 sa Bacolod. May isa pa lang katuig ang nagligad sa makagwa sa bilangguan ng high-value individual nga si Marlon Pango sa Barangay 30 bangod sang kaso may angot sa pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Pero kaina lang sang kaagahon. Liwat siya nga gindakop sa bypass operation sang katapos ang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sang ginaligar makuha sa iya ang kapin 640 grams ng suspected shabu. Nagabalor ini sang kapin 4.2 million pesos. Suno kay CDEU Chief Police Captain Joven Bugato, katapos ang Kaunda Drug Group ang suspect nga responsable man sa illegal drug trade sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kumpiyansa ang kapulisan nga sa dalayon nga anti-illegal drug operation. Matigayon nga matikma ang leader sang nabilin nga drug group sa syudad. Sa number 4, December 15 ang last day of class sa mga public schools. Pahanumdum naman sa DepEd sa paghiwat sa mga Christmas party ang mga dapat ini ang mangin makahulugan kag simple. Pagkatapos ng December 15, magasugod na ang Christmas break sa mga estudyante kag Enero 3 naman ang pagbalik sang klase. Pila sa mga pagsulundan kag pahanumdum suno kay Hernani Esculiar, ang spokesperson sang DepEd Region 6, amo ang no collection policy. Ang mga dekorasyon dapat recycled. Mga DepEd personnel ang wala man ginatugutan nga mag-solicit. Ang paghiwat sang party dapat hindi lagpas las 4 sang hapon kag hiwaton mismo sa school premises.
services. Ang mga estudyante dapat may parents' consent. Ang mga pagkaon kay tungod nga for sharing, ipasiguro nga maayo ang pagpreparar. Wala man ginatugutan ng alcoholic drinks. Kag pagkatapos ng party, ipasiguro nga nahimos ang mga leftovers, kag lakip na ang duog, labi na ang bahin sa mga electrical connection. Pwede na tara 18, 19, 20, depende sa ila. Depende din na siya. So, kay as much as possible, dapat ang atong sining school days hindi ko maapektuhan sa atong sining mga activities man. So, i-approve pa nila siya sa atong sining mga schools sa mga division. Sa number 3, hindi lamang ang Comelec Kabangkalan ang ginuusisa may angot sa pag-hire sang support staff para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Ginausisa man sang Comelec Regional Office ang Comelec Himamaylan. Sa karon suno kay Attorney Dennis Ausan, ang Regional Director sang Comelec sa Western Visayas, nahuman na nila ang ilang investigasyon kag ginahulat na lamang ang desisyon sang Comelec Central Office. Suno kay Ausan, sa karon wala pa nabayaran ang yadtong mga nagserbe bilang support staff. Yara na sa Comelec Central Office ang pagpatod sini, lakip ng pagsabat man sang dapat nga magapanabat. Damlag pa, nagpagwa sang pahayag ang Comelec nga ila pagabayaran ang 660 ka mga manunudlo sa Kabangkalan nga nagserbe bilang support staff sa BSKE sang tig 5,500 pesos. Ang pagpangusisa kasunod man sa ginpagwa nga pahayag ni Mayor Benji Miranda matapos nga naghinyo ang Comelec Kabangkalan sang iya nga bulig para mabayaran ang 3.7 million pesos nila nga honorarium. Suno kay Miranda, nag-ako man ang Comelec Kabangkalan nga isa ka honest mistake ang natabo nga pag-hire bangod wala na dapat sang support staff sa BSKE. Nagpamalibad naman si Ausan sa paghatag sa detalye bahin sa support staff nga na-hire sang Comelec Himamaylan. Ang ato na-cover sa ato investigation ang Kabangkalan and Himamaylan. No, Kabangkalan and Himamaylan wala sa ilog. I cannot disclose sana isang details, no. Basta ang coverage ng aton bali nga pag-conduct sa investigation covers both cities of Kabangkalan and Himamaylan. As to the details, hindi ko na ma-preempt, no, kasi everything bali ara pa sa aton nga central office. May liability ang mga EOs with regards sa mga LGUs? Ilang taon na ito, no? Kay ako, I don't want to that's the only thing I can tell everybody. Sa number 2, Senator J.V. Ejercito nga Senate Committee on Local Government Chairperson ang nagpasalig nga hindi nila pag-i-delay ang pagpasa sa Senado sa NIR Bill. Sunod kay Senator Ejercito, hindi nila pag-i-delay bangod siya kag si Senate President Juan Miguel Zubiri pareho nga author sang NIR Bill sa Senado. Ang duha ka mga senador ang pareho man nga may roots sa Negros. Sang Marso, ang House of Representatives ang nag-approve sang hagna nga nagaduso sang pagtukod sing NIR nga nagalakip sang Negros Occidental kag Oriental kag Siquijor. Ang Senate version ang kinahanglan man mapasar para ini ang masubmit kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa approval man sang Presidente. Sinilamang natapos ang NIR Technical Working Group sang Senado ang ilang nga trabaho kag ang Committee on Local Government Report ang ginahanda. Suno kay Ejercito, ang Siquijor ang wala nag-participate kag ini lamang nagpadala sa nga sulat nga nagasiling nga luyag nila nga mangin kabahin sang NIR. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Siyento 41 tanan ka mga pamilya sa Barangay 12 ang gintagaan sang syudad sa nga 6 ka bulan para makasaylo sang ilistaran antes pa man sa natalana nga demolisyon. Ini sa tion nga suguran ang development project sa Manukan Country. Yari ang report. Ang pagbaligya sang ilimnon sa kilid sang Police Station 1 nangin palangabuhian sang 66 anyos nga si Dolores Abuseo sang Barangay 12.
Isa siya sa 141 ka mga pamilya nga sarang madulaan sang ilistaran kung sugura na sang SM Prime Holdings Incorporated ang demolusyon sa Manukan Country nga sakop sa mga barangay sa reclamation area. Hindi kami kabayad ni Banahon, kaya ay naman kami obra. Puro kami senior. Dahil nga kurog-kurog na siya, stroke na sa ngadaan, sige, terapiya pa na mo. Ting maintenance namon gani, amon na lang ng amon, problemahan. Kaya nga, sidewalk bindor ko da sa babaw. Sa Enero, plano sang SM nga sugura ng development project. Gani kaina, nagsugilanon si Mayor Albi Benitez sa mga informal settler families, kaupod man ang katapos ng Bacolod Housing Authority, City Legal Office kag mga barangay officials. Gintanyag sang alkalde ang Yuhong Village sa mga maapektuhan nga pamilya pero hindi nila luyag mag-istar sa condominium unit. Ang handom sa mga kasubong ni Dolores, duta sa relocation site. Hindi ko sang kondo, kay una bes, hindi na kami kasarang magbayad. Giving an option, for example, kung gusto nila lapit diyan sa kung din sila halin, no, ang aton ding proposal is we'll do mga yung village na nga multi-story ang housing units. Now, kung di naman sila gusto sila, pwede man sila nga daw lote lang dito naman sa atong relocation site yan. So sila pili. Kapag na daw kalabanan, gusto niya lote lang sila. Kulbaan ko na sila magsakay elevator, sa lote sila. Ay, salamat na lang kay gintagaan kami sang anom kabulan. Kay nga, ang akon mga apo, gail-eskwela pa, duwan ang akon apo, ari pa sa akon. Insigida naman naging mando sang alkalde sa katapos ng DHA nga buligan ang mga apektado nga pamilya para sa pagproseso sang ila requirements para sa relocation site. Magasugilanon man ang alkalde sa pamunuan sang SM agud matagaan sang 6 kabulan ang mga ISF agud makaplastar sa ila sa layluhan nga puloy-an. Storyan ganin na Monica, hindi man na tanan gihuon nila. So may isa ka area i-prioritize lang na dito sila anay, giving time for the others to process ang ilang sa iluhan. How many months probably, Mayor? 6 months ang ilan na yun. So I'll see kung may alam na 6 months. But kung ano man we will give assistance na kung anong concern nila. Kung let's say problema nila ang eskwelahan, then we will make some support, some assistance nga ang mga kabataan na pwede dulong sa eskwelahan kung mabilihan sila. So they will find ways on how to make it easier for them. Sa records ng BHA, sa 141 ka mga pamilya, 60 diri ang household owners kag kadamaan mga sharers kag renters. Ang mga household owners amo lamang ang qualified sa relocation program, gani ang housing project naman ang ginatanyag sang syudad sa mga nagalumon kag nagarenta sang balay. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, Bacolod noon nga nagsalbar sang iya kaupod sa trabaho nga Koreano nga nahulog sa presser, ginkilala bilang hero sa South Korea. Yaring report ni Nico Delfin. Makabig nga ordinaryo nga trabahador sa rubber factory ang 52 anyos nga si Monico Karanay sa Busan, South Korea. Pero sang tinilikdan nga Mayo 30, na bago ang iya kabuhi matapos nga nasalbar ang kabuhi sa iya co-worker nga Koreano nga nabutang sa katalagban. Istorya ni Karanay, nakita niya nga natumba kag nawadan sang animo si Jay Bencho sa idalom sang press machine nga isa sa iya nga gina-operate. Pero madasig nga nag-akto si Karanay. Agod mapatay ang machine kag maluwas ang kabuhi sang co-worker nga Koreano. Baba yung machine ko, diretso na yun. Dadaganan siya ng mabigat na bakal. Madudurog talaga siya doon. Nakita ko may kamay, parang help me, parang winawagay niya. So nakita na tao. Yun, sabi ko, tao nga, tinakbo ko ngayon. Pagtakbo ko ngayon, in-stop ko yung press button para bumaba. Tapos after that, hinila ko ngayon siya. Hinila ko siya. Nabunggo pa ng ulo niya sa bakal na nakaamba sa kanya. Siyempre, medyo pababa na yung bakal na yon. So, nangahila ko. Pag hila ko siya, siyempre malaki ang pagpapasalamat niya dahil dumating ako. Kung hindi, patay siya. Tuma ng pagpasalamat ni Cho sa pagluwas sa iya ni Karanay. Thank
Thank you to the Philippine people of in Korea, especially to Nikki to save my life. Nikki, I will never forget you in my life. Thank you very much. Wala man magdumdum si Karanay nga mag-viral ang istorya ginpost ang iya apo sa social media. Tubtob nga mismo ang Philippine Embassy sa Seoul, South Korea ang naghatag sang pasidungog sa iya. Pilipino dire sa aton dire sa Korea. Pero Ilonggo ang tagaan siyang Ginoo nga pribileyo nga mabunyag. Oo. Sige. So karami man ang feeling naton nga kita pagintagaan sa Ginoo, no? Tumandok sa barangay Takuling si Karanay. Gani ginkilala man sang konseho sang syudad ang iya pagkabagarihan sa iban nga pungsod. Pasar kami resolution sa Sangguniang Panglungsod and jointly with those with the punong barangay sa Takuling kay taga-Takuling siya. Si Lady Councilor Lady Glass Gonzales. Kag isa to kapag pahayag sa aton man apresiasyon sa iya. Kinanglan man gid nga nagaantaman siya sa encouragement kag ang mga kauturan ng mga Pilipino sa ibang nga pungsod nga mangin simbolo sila sa heroism sa ating mga fellow Filipinos. Si Karanay ang nanginanay ministro sang simbahan antes pa man nagpasimpalad nga magtrabaho sa Korea. Sa sulod sang 9 na katuig, didto na siya nakasugod sang kaugalingon nga pamilya. Nagalaom siya nga ang iya nahimo, magaserbi man nga inspirasyon sa mga kasubong niya nga Pinoy sa abroad. Barbs din man niya nga lugar no, mayara gid sang Bacolod non o mga Pinoy nga nagapakita sa ila pagkabaganihan. Ang pagka-hero, I think, it's in the heart niya, no? I mean, biska nung circumstansya, makapanumdum ka pa yung magluwas, like sa iyang case, sa iyang kaupo. Yes, kag dalayawo ng mga kasubong nila. Kagamiyad tong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.